Sa nagapanguna nga mga balita subong adlaw, abo sa mga dalanon sa mga lugar sa La Carlota nga tuman na nga napektuhan sang ashfall ang nagjutay na lang. Amat-amat na nga nagbalik sa normal ang sitwasyon pero ang supply sang ilimnon nga tubig ang nagapanguna nga kinahanglan sa mga pumuluyo. May report sa Romeo Subaldo. Kung sang kahapon, halos mag-zero visibility sa dalan bangod sang abo, subong amo na sining sitwasyon sang highway pasaka sa barangay San Miguel kag Araal sa La Carlota City. Jutay na lang ang abo nga nabilin. Magluwas abi sa flushing nga ginhimo sang Bureau of Fire Protection, nag-ulan pagid sang kagabi, gani nahugasan ang mga dalanon. Gani si Danilo Esteban nang hugas na sang iya tricycle. Hindi manami kuno nga madugayan ang abo nga may upod nga asupre sa plancha sang iya nga tricycle kag mahimo ini matuktukan. Kahapon, bilog nga adlaw, wala sa makabiyahe bangod sang kadamol sang abo sa dalan. Subong, balik na siya sa pagpasada. Wala ka nakabiyahe? Why? Wala ka na nabiyahe? Tungod? Hindi yabot. Sabi ka? Eh, ikaw di kakagwanta. Oo. Yung gamas ka, hindi mo nga, ano lang, buta gilawas mo ka. Nagpahimonong ka na lang, anay. Ibrahin lang ka. Oo. Pero may iban nga mga dalanon sa iban nga mga barangay nga may abo pa sa gihapon nga nagapabilin. Sa barangay Araal, ang kahapon nga color gray nga mga atop sa balay, subong may kolor na. Ang mga dahon sang tubo nga kahapon nagapugati, subong nag-green na. May mga nagatrabaho na sa kampo, may nagapananom na, may nagapangkarga na sang tubo. Pero suno sa kay Kagawad Bernie Rojo, ang problema gid subong sa mga pumuluyo sa Araal, amo ang supply sang ilimnon nga tubig. Mabati amo man sa tawo. Ilimnon nga tubig? Ilimnon tubig. Kay tungod? Tungod nga hindi ta magpabinturar inom anay sa water district. Kaya ang tubig di halin? Halin sa spring. Oo. So dikit sa bulkan ang asupre ara nanda. Tiway ta kabalos ni tikto sina ang kontaminado na sa sang asupre. Basi delikado atong tiyan. Oo. Paano abi? Kaya ang ginalinan sang ilang water supply amo ang spring nga malapit lang sa tiilan sa bulkan nga posible na contaminate sang abo kag sulfur. Gani wala anay ginaimnan. Ang lokal nga panguluhan amo sa karon ang nagadala sang water supply sa ila. Kaina, ginpahanugutan na kutob sa mga may kasapatan nga magsulod sa 6 km danger zone para malantaw ang sitwasyon sang ilang mga sapat. Kutob sa may mga kasapatan, ang na-identify na nga daan sang DSWD kag natagaan sang ID nga magaserbi nga mga pass nila sa checkpoint. Ibili ng ID kag kuwaon balik kung magbiya na sa area. Humalin sa December 9, 2024, wala naging kakas ang border control para mabalabagan ang kung sino man nga magsulod sa danger zone. Manog alas 6 ang kahapon sang aga sa nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon nga naglabot sa 4,000 meters ang kataason kag naglawig sang halos 1 ka oras. Matapos ang 10 ka minuto, nagsugod na ang ashfall. Sunod sa FIVOX, mahimo pa masundan ang pagbuga sang bulkan Kanlaon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.